Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Programa ni Ricky at Large Arsaga. Puno sang balita, puno sang aksyon, puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large Arsaga. Kaupod si Sunshine Lacson. May nga po naman sa palanggang matag palamati diri sa Dakbanwa sa Bacolod sa Bugos sining 61 ka mga kabaranggayan sa nasobra 700 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaiping nga mga syudad kag kabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas. Palatuntunan Ricky at Large diri sa Action Radio kag sa syudad sa Sipalay. Iwat naman nga mabatian sa kahanginan paagi sa inyo sining nga mga radio station o radio transistor radio, no? Lakip man sa FB live sa Action Radio kag sa syudad sa Sipalay. Ini nga palatuntunan mabatian sa tagsa ka Domingo alas 4 tub kita alas 5 isa ka oras naton nga pagpasundayag sa kahanginan kabuylog sang aton sini nga partner Action Sunshine Lacson sa pagdulong sa inyo karon sa pila ka mga importante gid nga mga reports, pila ka mga balita nasyonal, international inatanan paga salida diri sa aton nga palatuntunan ni Action Sunshine Lacson. Lakip man ang aton sini nga mga technical engineer Action Henry Pulgar out na, bulos na si Action Oliver Pason. Back up dire ang aton sining nagapukos sa live sa FB. Si Toto James Binaris, no? Lakip man nyo center naton, naka-alerto ini 24 oras, 24/7 para lang bisan paano madulong sang DYEC Action Radio Bacolod ang mga nagakalanabo sa palibot sang aton sining palibot lakip na sa pungsod sang Pilipinas. Natamyaw tagid ang aton sining mga tagpalamati sang mayong hapon mandira sa may Southern Negros. Iba nakaamat-amat na nakatultol diri sa aton nga palatuntunan sa tagsagid ka Domingo, no? Lakip man sa may 17 tanan ka mga kabaranggayan, kasityuhan, kapurukan, baybayon nga masyado katinaw sa siyudad sa Sipalay, mga resorts nga gina sa kunyagan sang halos kalabanan naton nga mga kauturan nga nagikan sa iban pang lugar o pungsod sang Pilipinas. Mintinado ang kalimpyo kag katinaw sang baybayon sa syudad sa Sipalay ina bangod sang pagdumala sang ila mapisan nga Mayor Gina Lizares ginabuylogan sang ila sining ambungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. nga wala yang humpay kung magserbisyo para sa mga pumuluyong Sipalaynon. Halos tanan nakabinipisyo na sang mga hinimuan sang ila sining administrasyon dira sa may siyudad sang Sipalay. Mga city councilors naton, kooperasyon sa mga barangay kapitanes, mga barangay officials naton, pati na mga purok opisyal kag barangay tanod, kag
labi kaglabaw sa tanan ang kapulisanta nga nag-maintain inisang peace and order situation sa siyudad sang Sipalay. Ay nag-text gali sa akon bla nagligad nga ako nga daw na center of attraction ang siyudad sa Sipalay sa program sang Ricky at Large diri sa Action Radio. Kitang-kita gid nila no? Bangod ang siyudad sa Sipalay, sa lugar sa hindi, may ara sa inyo nga wala sa ila, may ara sila sa Sipalay nga wala man sa inyo. Sila, may mga bagay nga pwede ta ipakita para sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga tagpalamati. Mga viewers naton, lubos gid ko nga nagapasalamat sa inyo ha. Pod kami ni Action Shine Lakson nga ang ibang tiway gid yan nagakalipata. Ginabantayan ang ini nga palatuntunan sa aton nga mga kauturan. So salamat gid bisan magkainano hindi taman matag isa lawag ni Action Shine Lakson pero basi malambutan ina pila ka adlaw. Tubtob nga nagaprograma pa ang ini nga palatuntunan. Kini man pwede nga hindi ta na madiyahan gid ang mga mensahe nyo na tuman man ka-importante para sa aton. Na may ara man iban nga naghatag sang ila sini nga komento. Damo man mga manami, damo nami sa iban nga mga lugar damo, diri sa Negros damo man. Galing kay ti ang nakitanta nga ang pagdumalahan lain sang sa iban. Hindi lang nga ginapatahom nila ang ila sini nga mga resorts dira, ang ila nga mga motel dira sa siyudad sa Sipalay, kundi ang ila sini nga pagpangserbisyo para sa mga pumuluyo. Amo nang kinalain nga parang walang katapusan blayang serbisyo para sa mga utod ta nga ginapangdala sa ospital. Hindi mo ni makitaan sa iban nga mga pagpangalagad sang aton nga mga public officials ay may ara iya nga way manggatalikod magbulig pero pagkatapos bulig gawlustuhan lang nga makabulig lambot sa ospital pagkatapos ibaliwala naman lang hindi bla mo nang kakatabo ang syudad sa Sipalay mga public officials iban o lain sang sa iban di na serbisyuan padulong gid sa ospital hasta nga makagwa sa ospital. Amo nang kinalain. Kung sa mga resorts naman, kompleto ang ila sini nga mga ginahimo para sa kasiptihan sang aton nga mga kauturan. Ang kalimpyo gid kag ang katinaw sang baybayon ta mo nang nakahatag dugang atraksyon sa aton nga mga pumuluyo. No? So muna nga gin isa naton nga gin presentar kagin pakita dere sa aton nga pagpangalagad sa ngalan man sang administrasyon dira sa may syudad sang Sipalay. Lain sang sa iban no? Pero nga ti damo nagasinunod sinisubong. Iban ka pangabayag sa Shine pwede kami. Okay lang. Pwede man na mahambalan naton guro. Upod ang amon nga station manager. Kasi siya man na maka-decide. Ayos. Sige, hasta na nga chika na. Para sa aton nga mga tagpalamati kay karon. Busan kita oras di. Ang importante lang nga ginapauna ta lang agi diri sa aton nga program ang syudad sa Sipalay ti hindi madula diri sa sini nga palatuntunan para sa aton nga mga tagpalamati. Mga viewers naton mandamo na nagahambal kung pwede makapuli sila diri sa Pilipinas maupdan namon ni Action Shine padulong sa mga resorts nga ginasugid ta ka makita nila nga matahom gid man may kasiptihan kung malang-alang kamo nga na layuan kamo sang resort sa ibanda nga area may Jamon Hotel dira ara sa city proper sa siyudad sang Sipalay. Pwede nyo ta mahimo drive there bodyguard Ricky at Large
Ayos! Pinanamo sa iban interesado action sunshine. Kita na lang nun sa live sa FB kaya ako niya way mong giga ka kung nga ikabalo ka akon nga FB. Di pa kayo ko pa na sila ni Action Oliver mga atong di nga konblaw. Kampyon mag tuwel sa mga so cellphone na kay ga-online gisa pagkatapos hindi mo kay ga-back sila yan. Huwag man na siguro no? Ga-back to work siya. Ayos na. Sige, action time nga po. Yes, actually, may hapon sa tanan. Kay Mrs. Marisa Gumilong sa Chimara. Dali lang kito medyo nga ako nga ang what's your name di nga. Oh, sige be. Para lang. Okay, do laglain imong microphone. Dire niya. Okay. Sige be. Oh, sa liwat, mayong hapon, masyado, Action Ricky. Hindi kay ginpasaylo ka sa aton nga ga-focus bala sa kwan sa kamera. Lain nga mikropono ang napindot dere, na? Ganigin pa saylo ta eh. Okay. Adrita sa piha. Mas angayan ka gida kay makita ka mag-focus agad. Ikaw ang ginalaga sa aton nga kwan mga viewers eh. Do hindi amuaw. Mga tagpalamati ta yung ginabaligot mo sa liyo mo ginanalamian nila sa inyo. Mayong hapon, Mrs. Marisa Gamilong, mayong hapon sa kay Doktora Tess. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati. Basta mamangkot sila bilang nga si Doktora Tess na permi kag si Mrs. Marisa Gamilong ang ginatamyaw ni Miss Shineman. Bala nyo nga sila sa layo. Yeah. Ang mga taga Bacolod, yung tiari di, mga taga Negros. Sila medyo malayo-layo, Gimaras. Basta dugay-dugay, bala ma-reply naman na si Mrs. Marisa Gamilong sa aton. May nga po na naman ng Marisa and Dr. Tess once again of copies, no? Action Rick, actually, kaina, nag-monitor na ko di. Gin-check ko na ding mga viewers ta kaina. May kalang tao na? Oo, may mga viewers na kita actually. Salamat gid sa inyo. May mga mensahe na kita nga nabasa kaina halin sa ila. Si Miss Ana Sinoro, si Manang Gloria ba na agsirilya tong pagtimakon mo? Ayang apon. Hasta di ginasunod ko ni Manang Glo. Sa mga taga-Libertad. Pag nawaga, ano lang na mga para matamat sila, kaya si karon iba na, matampukan, hindi naman magpan. Si Sir Alex Monteza. Kung yari, siguro commercial blah. Oo. Mayong hapon man sa ilan ni Sir Noel Amar, si Mr. Milili Oligo, si Ma'am Jane or Jeannie S. O si Sir, kag Ma'am Christine Menyes Villalubos. Madamo gid nga salamat una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. This is from Mr. Alex Monteza. Mayong hapon sa imo Sir Alex. Thank you, good. Kay, sa pizza 16 na lang o 17? 17 Action Oliver, no? 16. Okay lang. Gakalipat ka ha. Ma'am Ana Sinoro, kag si Ma'am Maria Luisa Santillan Halyares. Mayong hapon, salamat gid sa inyo. Ka-sweet bala sa ila, no? Ang mga Sweet naman ka mo. ang mga viewers mo bala ka mga sweet gid sa mo. Aton, hindi mga akon. Karon bala kay tamyawon ta naman na sila Action Ricky. Actually Action Ricky, gin-check naton ang pinaka-latest nga kaso sang COVID. Gin-check man naton ang sitwasyon kabilugan. Kay ang siling bala sang Okta Research sa mga eksperto, amo na gid man nimo, masaka ang kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas because of this Delta variant. Pero may mga nagasiling nga may ara, no? Nagsaka ang kaso sang COVID sa National Capital Region sa Metro Manila. Amo na kun nga nagdako kag nagdamo ang kaso sa bilog nga Pilipinas. Kaya pinakamadamo gid ko no sa NCR sa National Capital Region. Pero siling nila kung tan-awon naton, analisahon naton sa datos, the 1/4 lang ang ara sa NCR. Okay. Oo, kung sa kabilugan nga kaso, hindi lang ang sa Metro Manila ang may damo nga kaso sang COVID-19 subo. Bilog gid sa nga Pilipinas, nagkalain-lain nga lugar
sa Pilipinas aside from NCR, aside from Metro Manila, actually, Ricky. So, siling nila, dako ang kontribusyon sang iban pagid nga rehiyon sa pagsaka, sa pag damo sang kaso, bag-o nga kaso sang COVID sa bilog nga Pilipinas. So, gin-check naton dere, ang iban pagid nga mga lugar. Amo nino, balikan ko lang ang siling sang mga naga-analyze sang datos. 1/4 lang ang share sang NCR sa national total. So that's about 24 to 25% lang gid ang halin sa NCR. Ang may mga analysis from August 1 to August 7 naglabot na ang average cases, new cases sa 8,695 kada adlaw. Abi mo, actually, may ang silingan ni isang Okta research, malabot pa ni siya sa 15,000 kada adlaw ang kaso. Ang sa Metro Manila, only 2,066 lang ang kaso kada adlaw. So, amo ni siya, no? May mga actually may mga datos ang iban pagid nga mga probinsya kag mga highly urbanized city or cities, no, nga may mataas nga kaso sa una nga semana sang bulan sang Agosto. Amo ning Quezon City, ang Cebu, Ilocos Norte, Cebu City, Manila City, Pampanga, Rizal, Aklan, Bukidnon, Makati, Davao City, kag Cagayan de Oro. Sang kahapon Sabado, ang kaso, bag-o nga kaso, bag-o nagkalalatnan sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas, masobra 11,000. So, hindi lang niya kay siling nga nagsaka siya sa 11,000 tungod damo ang kaso sa NCR or sa Metro Manila. Hindi ang nakita diri sa iban pagid nga mga rehiyon, damo kaso. Ang na-experience na kuan ko bla na experience ko bla action sa China. Then nagsugod sa balita sa parte COVID. Sunar ka nga tanan nga balatian do puros na lang COVID. Why na iban nga balatian? puros na lang COVID. Why na iban nga balatian? Puros na lang COVID. Hindi ba? Amo na daw hindi na gani ang iban Cebu nagareklamo na tong gobernador to. Aksidente sa motor ginsal sa COVID. Di din kay mo kakita naman. Pagkatapos do kadamo na sa mga issue kag ginapang diskasan subong sa Congress, sa Senado. Ano maliya ara gyapon, no? Depende na gyapon sa presidente ta. Mas paglantaw siya pero ang matuod kung may ara gid man, mas may ara gid man. Kay pagsugod sang COVID, tanan nga balatian puros na COVID. Why na iban nga balatian? Dula ang kanser. Dula ang nanong nga mga balatian, mga sakit-sakit sa ulo. Di why ka may mo masunod agad. Kung matuod siya na action sa insayin, ako niya nakapabaksin ako. Ipos-ipos ka lang ba? Gin-surpresa ako. Na-surprise ako. Why ko may mo? Kuan. Isa lang ka-inject, isa lang ka-dose. May second dose pa. May second dose ka pa. Kay isog. Grabe gali ang kanong bakuna, ang kanila, no? Mabatyagan mo nga daw paluyahon niya gid ang imong kuan kaugatan. Salamat gali sa nagpatigayon sa aton gid nga na kay gusto nila mapagitay, mabakunahan no? Salamat gid sa pero basta Silver Dragon kag daw ginpatigayon mula sa mga kilala sa mga Silver Dragon, no? Ni Miss sila ni kuana ni Ma'am Mitchell Cordova Peralta sa Banwa sa Inigaran kag ni Toto Ngaitor, no?
amo ni sila ang daw nagpatigayon gid kag di daw kahap daw grabe lang yung mga proseso action sa China no magpabakuna gali sikapon ka tanan-tanan tanan pati imo nga ginapangtulong da kung may ara ka galing wala gid wala gid no tapos ka inject ka be ang inject da masyado ka kwan gabinod mo nang agi mo Gwapa ang inject. oh ang check up Gwapa pagid. may manlawas may lawas kay ti mga kwan mo mga nurse life no na pareho sa imong bla tapos tapos Anong ginapulo pangilay mo? pagkatapos tapos galing nga injeksyonan kay banway na gina-check up ibutan ka pagid sa lugar nga testingan ka pagid to kung saka dugo mo kung ano normal ina sa kondisyon sa lawas mo nga bago ko lang na injeksyonan baksyag ka kay grabe man ang init mo no so papuyon kanila mayong ilang pagban pag di para bilid pero nga perte kan damo sang gusto Huwag ka ginhilanat. Wala nagpalanakit ang imong baksyag kalawasan. pagid pagkalambot tungang gabi hindi ka nakatulog Tanong imong bakuna. Hindi ka manuget. Astra. Magsiling AstraZeneca. Okay. Basko gali kayo. Oo. Kay dugin paluyay ang tanan ko nga kaugat. Ang dugin para ay siya bla. Siguro basing immune system ko ga bato bla primero. Di bangod gin pasulod din sa lawas ko masyado pagid kawas ko. Knock out gid. Oo. Pero bakod ka kay kuan ka na bakunado ka na. Ay mo ko sa gid nga bakod kay isa man lang akong ginasaligan. But, Babaw man lang. yes, oo. Pero ang punto ko Ara na tada. medyo taming lang, lugang, kay daw way ko kapiyo bla kung anong lakat siyang na COVID ngayon eh. Tanan-tanan ti kina-report taman dire. Pero mas salamat na lang ko nga na indikan na kanon ko. Na kwan bla. Pasukan. Nahatagan ikaw. Oo. Oo. Kay pero galing ka Na-vaccinate. May vaccination. Masyad, para sa akon basko gid ya. May vaccine ka na. Basko gid ya action sa insayin. Kay way ka kusog eh. Dula tanan mo kusog. Kon updan mo paminsaron mo, maluyahan ka gid. Kag daw paligiron niya ka. Pero mga isa ka adlaw wag to nga. Kagaling kay akon may fighting spirit ko eh. Na hindi ko pwede nga paligiron mo ko. Correct ko. Mahulagig ko. Hindi na pwede sa aton niya. Parang nga pagbatuan ko, no? So, may convincing power lang. Inalang ipinetrating look mo lang. Penetrating look no. Nanoy na buhi pagali ng penetrating look nga ina hasta subong nga tuig nga pag up the night ha. Pila na ta ka tuig nga nag up the night buhi pa nagaling penetrating look nga ina. Sige, kuan siya. Unsa ba amo ni Action Ricky? Mas maayo gid man nga mabakunahan. So, dapat may preparasyon ka. Kaya ako may kung preparar eh. Basta nami pamatsyag mo, mayong kondisyon mo, isugid mo ang tanan kung may balatian ka, kung ihambal mo tanan kay para nga madesisyonan nila kung pwede ka bakunahan or hindi. Amo nang pinaka-importante. Kay Action Ricky ang nagkakatabo subong amo ni. Hindi lang ang mga hospital sa Metro Manila ang halos puno na. Ang mga hospitals kag ICUs nationwide mga ICUs sa mga hospital sa bilog nga Pilipinas halos puno na. Hindi lang sa NCR, hindi lang sa Metro Manila. Ang sa ICU, ang siling sang mga eksperto siyam sa kada napulo nga pasyente ara sa ICU hindi bakunado. Nga na. Oo. So ang buot niya silingon is kung hindi ka bakunado, may tendency nga kung malatnan ka, malala ka gid. Pero kung bakunado ka, kag sumulod sa imo ang coronavirus nga naga-cause ning COVID-19, moderate lang ang sintoma nga imo mabatyagan. Okay. Hindi malala.
So, amo nang nakita nila sa datos, siyam sa kada napulo nga ara subong sa ICU, sa intensive care unit, sang mga hospitals nationwide sa bilog nga Pilipinas. Kalabanan, at amo na siyam sa kada napulo, hindi bakunado. Gali. Oo. Ang mga bakunado, halos tanan sa ila, may ginabatsag nga sintoma. Pero, very mild. Pero snabi, sipunon sila. Mabugaat lang lawas nila. Amula na. Hindi nila kinahanglan nga dalon sa ospital. Pwede sila nga ibutang lang sa mga isolation facilities. Okay. Oo. Amo na ang siling sang gobyerno, please, pabakuna gid. Pabakuna gid. Iban ka pili ng bakuna kay ang may ara bakuna nga rin hindi mabaton sa abroad. Sa bagay, pilarias mo na tanig bakuna. Pero kaling kay may Delicate. ara nga daw nubo giman power guro sa ka bakuna. May ara nga para sa senior citizen, may ara nga para sa hindi man senior citizen. Pero daw laban kung may andam ko tod sa gwa, kinanglan nga pa-share siguro daw nga mo na bla, no? Kay ina do yung honor nila kung sa pan na abroad ka bla. Kaya mo nang pinaka kuan pinang akon bisan ano malang kun tani ti kaling kay amo nang ilagin tira sa akon. Pro baskog. Kaya batsyagi ko. Maluming ko. Maluming ka gali. Pero amo niya, kung kahapon, more than 11,000 ang nag-positive. No cases na, mga bag-o na latnan. Kaya gina-record na actually mo sa DOH, Department of Health. Sining adlaw sa sulod sa 24 oras, pila ang nagkalalatnan. Amo na ang gina-report. Kahapon, 11,000 ang bag-o. More than 11,000 ang bag-o nga nagkalalatnan sa bilog nga Pilipinas ang COVID-19. So, idugang naman na sa mga daan na nga kaso, pila na overall, it's 1.6, more than 1.6 million na ang nakaangkon sa coronavirus, ang COVID-19 sa bilog ng Pilipinas since last year nag-umpisa ang pandemic. So, the reaction, Ricky, kundi ECQ na. Pila ka lugar daw, 4, 5 sa bilog ng Pilipinas ang under ECQ. Damo nga lugar nila. Oh, including Metro Manila. Ang epekto sina mga after 1 week pa kag manubo ang kaso. Sini nga mga inadlaw, expect kita nga ang siling amo na lang siling sang Okta Research Group posible nga masaka pa siya sa mga 15,000 kada adlaw ang mga bag-o nga magkalalatnan. Grabe ka. Subong ka pala muyong ang tao sa Iloilo City, sa Metro Manila. Pero hindi pa na nato mabatsagan ang epekto. After 1 week pa na posible manubo ang kaso. Siniya, expect gid kita. Buwas, Lunes, Martes, madamo pa gina ang mga ma-positive. Grabe. Ario, ang bataan, Oh. isa man sa ginpaidalom sa ECQ, Enhanced Community Quarantine. Amo ni Action Ricky, kabudlay gid, pero kinanglanon, wala kita sang mahimo, kay ang mabudlay subong, ang Delta variant gid, Action Ricky. Amo ginaya subong ang balantayan. Good line, no? Oo. Ang Delta do ay may bakuna naman ha. Well, may mga bakuna. Makabato man ang bakuna. Oo, siling nila. May makabato siya. Pero amula na Hindi lang yapon ang mga kabataan, I would advise ang mga kabataan hindi pagpagwaon. Kay why pa na sila mabakunahan mo. Why pagidya sa below 18 years old ginastadihan pa. So wala pa sila wala pa sila mabakunahan. So kung pwede, hindi lang anay sila paghali, pagwa. Dapat. Oo, Action Ricky. Sang Biyernes, may 31 kakaso sang Delta variant sa Western Visayas. Damo ako. Do 31 ini ati recovered naman na galing kay
naka-recover sila pero ang napasahan nila wala pa mabalaan. Kung sino naman to. Ini nga mga nabalaan nga nag-positive pangitao naman nila naka-recover. Oo. Mayong hapon sa kay sino si Kuya Alex R. Montesa, sila ni Ma'am Vanessa Mayo. Thank you, Gid. Grabe. Grabe nga Facebook account name mo, Mamba Yuditor Taki de la Peña. Dennis Richard Tibor Roma. Ay, Sir Dennis, mayong hapon, gid sa imo. Salamat, gid. Si Tuto Fritz Torres, ang delikado nga virus, di ka viran. Utang. Utang. Amo ni Sir Fritz Torres, ang delikado kuno nga virus, di ka viran. Mayong hapon, Sunshine Lacson, pwede ko kapangayo advice nga sakit ang ulo ko kisa maduluman, high blood ko, may bulong naman ko nga ginainom, anong nami sa akon man, Sir Ramonito Sauce. Na ano ka, sir? Sakit ang ulo mo? Kung maduluman ka, lain siguro nang ginabasag yan. sir, hindi ka magtiner sa dulom. Para hindi magsakit ang iyong mga ulo. Amo nang mayo nga suggestion. Si Ma'am Nida, hindi sir, hindi ko lang maklarohan, Sir Ramonito, ang imo nga ginareklamo, nga ginadangop, no? Nga problema, pero kay nagainom man siya sang herbal tea. Ay. Kasi may migraine sir. Kulang ng stubi na. Si Ma'am Nida Bilyote Olarte, mayong hapon, Action Ricky, Action Shine. My favorite Sunday program, Ricky at Large. Wow. Basta resort sa Sipalay is the best. Reserve gid pagpuli namon dira from Bahrain. Moon Dumayo ha. Driver lang to. Ikaw galing mag-drive sa ilan eh. Amo galing eh. Ikaw galing driver nila sini. Dumayo gida. Ma'am Nida, thank you. Mayong hapon dira sa inyo sa Bahrain. Mga pamilya Olarte, may hapon na kay Inday Jenny, no? Kag subuman sa kay Mr. Nunito Olarte, sa may barangay Banago. Mga bilye sa family, no? Kag alos na may kabatangan, Norelia Bilyesa, na pinamatik man diri sa aton nga program sa Ricky at Large. Ano ka, Action Shine. Subong medyo may pagumguom, ulan naman, no? Pero wala man sa imo yung banawanda, no? Kayo po? Actually, may bagyo, pero layo. Oo, layo siya katama. Dito siya sa Luzon. Kasi sa ibang nga pong Daw, kuhan lang daw, maagi lang siya bala. Masulod lang siya kadali, tapos magwa. Daw mo ng tracking niya. Daw, hindi man gid siya, hindi man gid siya siling matinergid. Kag maka-apekto sang katsang panahon diri sa aton. Bulan sa Agosto, dating ulan ng isa. Sa ibang nga pong daw, 4 ang season to, diri sa aton 3 eh. No? Action Rec, i-report ko lang sa imo kay ina nagwa niyang datos mo. Nagliligad nga monitoring ta 80, 81, 82 subong ang patay sa PNP bangod sang COVID-19, 86 na. 86 na sa hanay isang Philippine National Police ang nagkalamatay because of this COVID-19. So ang kabilugan nga kaso is 31,364. 31,364 na ang mga nagpositibo sa COVID halin sang nag-umpisa ang pinakaunang nga kaso. And subong nga adlaw ang sa miyembro sang PNP nga bag-o na naman ang kalalatnan 138. So mo ning nagdugang sa kaso, overall it's 31,364. Ang mga naka-recover is 29,699. May ara pagidya subong nga ti syempre positive pa, infected pa, nagapaayo pa, no? Amo ning 1,579. Pero masubo, no? Magsiling ka bala nga 86 na kay nadugangan na naman isa. Nagligad nga adlaw 85 lang.
May ara gid siya gadugang kada pila ka adlaw, may nagadugang, may nagakalamatay. So sa mga sa hanay sang PNP, mga nagabantay sang checkpoint, mga dito sa syudad sang Talisay. Sa tindahan, damo gid sa pulis. Kalibot gid sila. May dala silang stick. Yun, baston. Sa Talisay, baston ang tawag sila. Kung baston niya, di ginasungkot. Stick na lang. Stick na lang. O, kaya gauyat sila. Gatanaw na sila, gina-check nila sa tindahan kung may mga nag-violate sang protocol. So, muna ka-active sang PNP sa Talisay. Mga kapulisan na to sa syudad sang Talisay. Because I was there kahapon. Nag-aagi kita dito, actually. Sa nakita na to, no? Dapat kay kuan gid sa face mask ka, face shield ka, hindi gid malikawan kung gagwa ka, gakadto ka sa tindahan, pulis ka, ikaw ang gasaway sa mga tao, hindi pwede magtililipon, hindi pwede kung sino nag-violate sang health protocol. Ikaw mismo proteksyonan mo gid sa imo kaugalingon. Bisan pa nga nabakunahan ka. None. Pwede ka gigyapon malatnan mo. Tikon mag-positive ka, ubo-ubo ka da, iswab test ka, positive ka, ibutang ka sa isolation facility. Mabuin-buin na naman ang puwersa sang PNP. Magbantay sa mga pumuluyo kung sino mga nagapasaway. So sa mga utod naton nga miyembro sang PNP, along gid kay ti Ari, may 1,579 pa nga nagapabilin nga infected sa hanay sang PNP sa COVID-19. 48 years old nga police corporal ang pinaka-latest nga fatality. Amo ning bag-o nga napatay, 48 years old police corporal. Gin-report ini mismo ni PNP Chief Guillermo Eleazar. Naka-assign ini sa Metro Manila, eastern part sa Metro Manila. So, sa hanay sang PNP, sa mga utod naton, nga mga miyembro sang PNP, maghalong-halong sa gihapon, bisan kamo na bakunahan na against COVID-19. Action, Ricky. Hindi malikawan. No? Kung hindi malikawan, likaw gid. Hindi malikawan, likaw, gid. Kahina, abis ang ato nga Internet. internet. Alin pa nataligad nga mga inadlaw, hindi gani way gani ka kontak iban kay grabe gid, no? Siguro ba kung may mga problema, mga alin pa sang nagligad hindi way nakunta kanay gani. Alin kita ako na mo reklamo man lang sang iban kay ako mo gay PP mo no. Kita mo imo. Way ka na yung FB. Ti ako na lang Hindi kay gabisyo, dugay na way na magamit la, di ba? Papalantaw ko pa. May mga ga-offer man pero lingan din na. Paghirapan mo. Sigurado. nga hindi kagid. Pero makita takabla kon kay isa, Action Rick. Online gani siya, ito sa proga-back siya, natingala ko na. Basi sa pagtumuok mo na. Way kapag kapindot, do siya yaga may type natin kakulolbaan. Ay galing ka? Oo. Nano naman. Do may naga-type la kasulod. Ambo no siya man. Nami tani kung may naga-type. Hindi mo man makita galing. Siya na lang yasguon, mabi-type na lang da kay hambal ko na lang ko. Delikado. Pero hindi na lang ko yung mag-type. Pero galing nag-atik siya playa. Na na siya sulod di man. Do may gamay Hindi kinilya. mag-atik. Oo. Kasi hindi siya gusto ko no. Araguya. May Amo na nga good news. Pangayo lang ko sore sa tanan nga mga message sa ako niya nga ore kay hindi ko na siya ma-open siya, online yung kisa pero hindi mo na siya bala magamit ng iyang mga kuno. May ara kisa nga pwede, may ara nga do hindi man. Basi kulang lang sa bakuna. Kulang sa bakuna. May good news. Pila na subong ang presyo sang diesel kada litro man? May nakita pagid kuya kag diesel kag gasolina. Sa gasolina abe. Gasolina, Sige, sobra sige. 56. 56 Ano ito gong ko? gasolina. Ang ako 56 sobra, mga 56, 20, pila to? 25, 25. Ang sa diesel daw mga 43 sobra. Oh, ginatugpong ko. Sini nga si Mana, actually, may rollback. Pila ka libo? Bisan para pila ka libo gid. Dapat i-rollback nyo, kiway na tayo inugtugong, ha? Gani, no? Galilingin ang ulo. Galilingin ang ulo mga daan.
pagkatapos taasan pa nyo, nanon lang guwa sa mga tao na Pero congratulations kay bakunado ka na. ang sa gasolina, Thank you. ah, 80 tutob 90 sentimos kada litro. Rollback. Okay? 55 So, yapon. madlagan sa pila. 55 yapon eh. Tanigin 2 ka pesos So, na. makita ni balik lang bisan sa mga 45 lang kabi, mga 50, pwede yan siguro. Pero dapat 45 gid kahit sa una hanggang umpisa sa COVID pag lockdown to. Oo, Langbo na 38 eh. Yes, oo. Di ba? Di ba yung mga lingka kita sakyan, do time lang kayo. Subong ya. wala man nagatugho bisan. Kadlok man ang salakyan kasi COVID ay. Ha? Ay no. Kung ikaw salakyan pag kasi ang ginatugon sa mo COVID na nakaroon hindi naglain pa. Amo nang ipanubuan nila pero bisan ipultang mo to hindi ka man kalakat. Kadamo sang mga utod to nga nanamian man tanay pero galing kay why ka naman business bla. Limitado kayo ang imong mga kantuan kung may naga-finance mo. Pero kung wala, tumpilak gid eh. Sobra pa lockdown ang sugata mo. Di ba? Balo ka diri sa aton ti. Mas lagi bla. Iba na pungsod do 4 ang season nila to. May tag-init, tag-ulan, may Japana. Teto niya duha lang. Spring, fall, tatlo din aton. Oo. Ano di ang aton? May tag-init, may tag-ulan, kag Tagirap. kung daw taghirap. Ang sa diesel, 65 to 75 centavos per liter ang i-rollback. Next week So kalabanan sini kung i-announce nila subong pagka Lunes ma-announce na ang mga oil companies pagka Martes umpisahan ang rollback. Sila man magyapon, pagtaas sila magyapon. Sorry, way man labot na kita. Wala tanabot. Ginabutang nila sa kompromiso perme. Kung mga imbes na magpulo ka litro itugong mo. Gidalagan. Pila na lang? Gidalagan lang tag 8 ka litro. Okay, way ka naman mimo. May nagsaka mo. So una may 500 ka, mapasimpalad mo siya. Tuod O na. mag long distance ka. Subong hindi ka kakuan eh, basta mabutang ka sa langalang. No? Takto na. Kapit mo kung lakyan mo, huwag ka pakalapak, nagsuyop na tagbinubo. Hindi mo. Oy, pakalapak, gasuyop na. Reaction Rick, may oras ka pa man. No? Harap pa. May 13 ka mga probinsya kag highly urbanized cities sa Pilipinas nga may 250 kag mataas pa nga mga kaso sa COVID-19. Ano ini nga mga syudad or ano ini nga mga probinsya kag mga highly urbanized cities? So we have Cavite. Ang Cavite, damo gid ya kaso, 662. Ang Laguna, 630. Quezon City, 540. Bulacan, 520. Ang Manila, 376. Ang Cebu Province, 371. Ang Taguig, 293. Ang Cebu City, 287. Ilocos Norte, 282. Rizal, 279. Pampanga, 260. Davao City, 251. Pasok ang Aklan, 250. Aklan sa Western Visayas. Kay ginpang isa-isa gin sa DOH. Ano nga mga syudad, DOH. oo, kag probinsya nga do kadamo gibla sa mga COVID cases daily, oo. Anyway, actually Ricky, mulang sa gihapon ang panugyan ang mga kabataan hindi lang paghagi, papagwa. Hindi lang pagpalagawon kay para safe sila kay why pagidya mabakunahan ang 18 years old below action Ricky. So kinanglan halong-halong ang mga kabataan. Kay basi kun sila ang maglapta sang virus. Dapat. Oo. Sir Charlie Alcantara, Sir Sidney Borromeo Defensor, si Manang Gloria Banaag Serilia Tumpag,
Ayun, Gakadlaw gid ko sang ni Sir De La Peña sang iya nga Facebook account name. Good PM, Action Shine, Ricky, kag Ricky, God bless sa programa Sunday, si Panoy Siloso. Salamat gid sa inyo tanan. Action Rick, mayong hapon ng saliwat kay Mrs. Marisa Gamilong, kag kay Dr. Tess. Sa tanan nga nag-join na sa program mo, Action Ricky at Large Arsaga. Ricky at Large program. Mayong hapon gid sa inyo. Salamat gali sa Negros Press Club. Action Sunshine. Sa presidente nila, si kay Ives, no? Sir, mayong hapon gid. Maluwag nga salamat ko. Yung mga board of official nila padalaan nila ko ano. Ay, wow! Swabe, no? Oh, nakaswabe gid. Yes, ang Negros Press Club. Anyway, iluim na ng kape. Mga kape ni, no, naman. kape ni Tuto Edmond nga daan. Nga mga security force ka kampiyon lang nga kape. Kaya gina pang alsa yan. Imo nga dago katulog nga balatyagon. Hindi lang na. Huwag mong turuan, ha? Dinalsa, nagkakatulog nga pala tiyago. Punti ba? Pabugtaon niya lang imo paminsaron, Action Sunshine. So, salamat gid ha sa ano pa ning unod ng basta salamat kay wala hindi ko malimtan nila guro na kay mga board official dari man sa Action Radio iban, no? Kag sa dira kay Tuto Jury ka pala migo ko ba sa NPC mga basta damo na sila pagkaslay do ma dinumdumon bla so salamat kaya kinadumdum ta mo gisa magbutar sila damo salamat kit sa inyo da sa tanan nga mga miyembro kag mga opisyalis sa Negros Press Club salamat sang baso ha. Where gid yahong? Yahong lang ako. Kung kinala ko ba? Pero lason sumayong may isang paano kung unang namunin Action Sunshine kung matabo. Kita nila guro nga gas tayo ko. Dalan lang baso. Aging padalaan ka baso. Pero may paaman pag inaisa, ano na? Ara sulod hindi ko makita. Hindi na pagbukaron na yan. Si Mrs. Marisa Gamilong Arisubong. Te, sila niya ni gani, good PM sa both sa inyo. Keep safe, kid. Thank you. Ta, gimaras niya. Gimaras. Ga-monitor kada hapon. Ang kadtong pao. Oh. Dumayo na. Salamat. Thank you, Gid. Agi ka mo kay Action Sunshine. Basta makaagi ka mo kay Action Sunshine, labay lang ka mo da kay basahon kay ka mo. Labay na sila kay basahon ko sila. Tanan nga mga viewers na hindi ko man makita diri sa akon nga banawan dio. Kay si Action Sunshine namong gasulo da sang iya nga bilang mo na. Kay way ko yay. Guya lang ning Ga-magic na yung imo, ga-magic. Na, salamat kitchen niya. Basta makasalig ka mo nga tagsa nga mag-pray ako, dala ka mo. Oo naman. Muna ang pinaka-importante. Na? Pasensya, Gid. Kawin na ta internet. Ay, na internet? Wala miyaw mo ko tayo. Pero hindi salamat, Gid, sa tanan, Action Ricky, nga nagupod sa siningang programa. Till next Sunday naman kita and syempre hatag namon sa gihapon ang pinaka-latest nga update sa Balita National. Amo man lang aton nga mahimo perme sa aton nga mga tagpalamati sa mga viewers tada sa tanan-tanan nga naka matik dire sa aton nga program kag naka tan-aw ayos na ko na. Congrats, Action Ricky, kay nakapa-vaccine ka na si ni Sir Allen Louis Himotea. Sa din siya. Ayos na. Ma'am Shana Rose Barredo, good PM, Kuya Ricky at Idol Sunshine, God bless. Okay. Ma'am Ana Sinoro, gadalaman ko kadlaw kay Action Shine. Okay, namin din man magkadlaw na? Hindi, maano man taabi man. Gani man. May tag-init nga daan sa Pilipinas. May tag-ulan. May tag-hirap. Di ba ano patabi sini? May makuha agad Oo. Amo na lang niya. Kalabanan din sa aton, duwa lang season sang una eh. Aha. Subong tatlo na. Subong tatlo na. Ang nagdugang taghirap. Taghirap. Uway na tag choice ini.
makadlaw na lang kita sini Ma'am Ana. Amo nang ibato ta. Oo, Ma'am Christy pahayahay lumayno mayong hapon. Okay. Salamat gid. Oh, ang iban nga hindi na malabutan sa oras ko kay gusto ko pa pero ang oras ni naman magsugot. Si Action Shine na bala. By the way, si Ma'am Rose Berha, Action Ricky, kilala mo? Oo. Oo, sila niya, hi Action Shine, Action Brother Rick, hello sa inyo, happy 52nd anniversary sa Action Radio. Keep safe and stay healthy, both of you. God bless always. Kanami sa ila. Maalam na nga mga kabataan. Ay, sa kawayan, gali si Kwan, si Sir Allen. Nag-monitor, gid kami di, watching live from Linaon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Sa kay Councilor Atan gali na mayang hapon gid kag sa taga-siyudad sa Sipalay na kay naglikad na na basahan ko message siya why tabalambutan sila lawag no. Damo ko tong iban hindi ko na makuan duman. Action China. Okay lang. Okay na ni Action Rick. Salamat. Amo na lang sila ni Ma'am Ana, be positive. Yes, Action Rick. Hindi lang sa COVID kung si Ma'am Nida pa. Hindi lang. Be positive, pero hindi lang sa COVID. Importante nga may kuan. may power. Sano kang bakuna? Dapat bakuna na kamo. Kinahanglan tanan nga mga viewers ta kung may chance nga may ara malang bakuna gid. Di ba Action Sunshine? Yes, oo naman. Kay bisan paano may ara ta pang depensa no. Total iya man gustuhan sang tanan. Sang una yaman ka papilit subong ga ginutok na eh. Ginakulang ng bakuna gani. Amo pa tao, no? Di ba? Paalam na ka? Mr. Tamayo Romar, mayong hapon. Salamat gid sir sa pag-monitor. Ara sila sa Hacienda Candagit. So di naman. Kundi ini siya Candagit Farm, Hacienda Candagit Farm. On duty, guard, Mr. Tamayo Romar, ma'am. Thank you, Sir Romar Tamayo. Mayong hapon dira sa imo, sir. Salamat gid sa pag-monitor. Okay. So salamat sa tanan-tanan ha. Ng mga viewers naton kag tagpalamati sa Action Radio. Programa naton sa Tagsagit ka Domingo diri sa DYAC Action Radio Bacolod. Sinalan sa among station manager Action na Magbanwa. Sa tanan ng mga anchorman diri sa Action Radio, mga reporters naton. Pudman sa kay Action Shine Lacson. Sa pudman sa kay Action Oliver Paso, ng atong technical engineer kag Tuto James Sabinar. Security force natin tutuin mo. Standby ka mo sa masunod nga palatuntunan. Powerful ini kay pulong ini sang kaitasan. Nakip man ng action reports after noon Sunday edition. At sa kay action Lord John Caron. Kag sa action narana ni action Alvin Graba. Kumplito na ang iya sini nga mga haranista sang Action Radio. Iningin nyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at Large. Nagatamyaw gid sang mayong hapon. Madamo nga salamat sa inyo nga pagpakigbahin sa Bacolod Action Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.